Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na. Maayong aga syudad sang Bacolod, Negros Occidental, bilog nga Pilipinas, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Sa kalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, ini sa Aksyon Brian Morden. Mag-ululupod naman kita tublas 9:30 sa takna sining nga aga sang Martes, Agosto 24 na 2021. Bukas sa barang aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacol.com.ph, sa web naton, YouTube plus ang Twitter account mga ka-aksyon, ano? Nga dapat dira ka mag-send sang inyong sining mga mensahe. Ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Ano ba lang mga nagasigabong kag mga nagabaga-baga nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ang syudad sa Bacolod, maka-aksyon, nadugangan na naman sang duha ka Delta variant kahapon nga adlaw, based iya sa ginpagwa nga result sang Philippine Genome Center sa Bacolod. Subong may ara na sang 6 ka Delta variant cases mga ka-aksyon. Pero ang mayo lang diri nga balita kay ining mga nabiktima sining Delta variant nga ini naka-recover naman kag yara na sa maayo nga kahimtang. Samtang ginapatigayon sa gihapon ang backtrack tracing, no? Kumaga balikan ang sadaysin uman nga mga close contact sinisambit nga mga persona maka-aksyon. Ilabi na gid ang pinaka-latest nga kahapon sang adlaw. Nagadugang kaso, promay lang kay ini sila nagakuan naman, lagaw-lagaw naman gani kay okay na, naka-recover na mga ka-aksyon.
O galing ining isa diri or duha sila kahapon nga daw ang protocol nga dapat i-sealed off sila for a while. Samtang waiting pa for reswabbing, no? Para mabalaan kung ini sila bala ang nagapabilin nga kuan may ara sang gina dala nga kagaw o kun wala na. Galikiti naka-recover naman gali suno iya sa report mga ka-aksyon kagabi with Action Dale Salazar. Sa iban pa nga balita mga ka-aksyon atong mga NPA no nga nagkalamatay sa syudad sang Silay ang amay sa tong babae nga taga Legazpi Albay ang nakaabot na diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag amo ang nagaproseso sang iya sining bangkay sang anak niya agod dalon pauli didto iya sa ila lugar. Di grabe no, taga didto siya sa Albay pero diri pa siya na assign sa Negros Occidental para iyang ang panawag to sa aton ni Pansito, Army Major Sinon Pansito, ikwan liwat iplastar ang NPA group sa probinsya sang Negros Occidental. In short, kadako gid sang papel sining babae nga napatay sining enkwentro nagligad nga daw. Ang iban nga balita maka-aksyon buwas nga adlaw 25 magapatigayon sang State of the Province address si Governor Eugenio C. Lacson mga ka-aksyon no. So ayhan nang iya sining mga palayag pero more on COVID cases ini mga responses ini kag o galing si Maranyo Lacson no. Si Lacson mga ka-aksyon despite sining COVID-19 makit-an naton nga padayon gihapon ang serbisyo or basic services ni sa mga Negrosanon. Oo, ang normal lang pagpadalagan sa panggobyerno nga dapat ang amo nga project, amo nga programa ipatuman gid. Nagapadayon iya, no wala untat mga kaksyon. Apisar nga si COVID-19 ang nagapadayon man. Pero sa Negros Occidental si COVID-19 kwan naghina-hina na gid man mga kaksyon nagnubo-nubo na the same as diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Ang iban nga balita maka-aksyon diri sa lokal. Check na rin karon sa banwa sang Moises Padilla. Ining tatlo ka mga persona nga ginaligar suspitsado sa pagpatay sang anay konsihal nga si Holomar Hilario. No, 2019. Isa kita duha kami ni Aksyon Alvin Grava ang nagpadulong didto sa puloy-an siring nasambit iya nga biktima maka-aksyon allegedly ginsulod ini siya sang more or less mga 50 ka mga armado nga tawo kag ginpatay in front mismo sa iya sining nga mga himata. Karon kay plastar tanay ko sa sino ining tatlo ka mga persona mga kaksyon nga nagsungka sa kapulisan. Anong pagsungka sini nag-ako o kon gin klaro ang ila sining nga mangalan kay nagsululong ka ngay niho isa man ka konsihal barangay kapitan kag bana mga kaksyon. Sige, balikan ta na karon isa-isahon tanaton nga pagpangalagad las 8:13 na. Dugay-dugay glima interview man ta isigway ta ni karon isigway ta ni karon ang interview ta sa Herbias National High School ano. Check ta ni karon maka-aksyon sining brigada eskwela nila ang Luis Herbias National High School mga ka-aksyon karon dugay-dugaya. Sa balita sa National maka-aksyon si Onyok Velasco nakabato na gidmana sang 500,000 pesos sang cash mga kaksyon gikan sa gobyerno sang Pilipinas. After 25 years, ngayon siya ang nagdaog bilang silver mga kaksyon o nakakuha sang silver medal sa paghampang sini sa Atlanta 1996 ato mga kaksyon. Ngagin pangakuan sang gobyerno ni Anay Presidente Fidel Ramos nga hatagan siya sang 2.5 million pesos. Susko, waigid kabaton ang pobre. Hasta nga subong, nagdinaog sila ni Diaz, ni Paalam, ni Pitisyo, ni Marshall, o kung sino pa ng ibanda nga nakabaton sang milyones kag mga house and lot mga kaksyon, nagwawaw si Unyok. Mabalya, ako ay gikukbaton ba? Hanggang salita lang gobyerno. Sa kaluoy sang gobyerno Duterte mga kaksyon, gin-process ining 500,000 pesos. Tip tumaka kwani kahapon porting kalipay ni Onyok Velasco gagin baton ining cash nga ini mga kaksyon. After sang benching ko katuig nga nakaligad, imagine mo na way sa kabaton, house and lot naging pangako, why man?
ang ginpangako sa isa ka negosyante nga tagaan sa 10,000 kada bulan gid, lifetime, nakabaton siya ka isa lang. Kaluluoy man tawo. Aside sa 500,000 pesos mga kaaksyon, ginhatagan masasang orden ni Lapu-Lapu Rango ni Campi or Kadapi, mga kaaksyon, or Kamapi. Isa kahalad nga serbisyo bugal sa Pilipinas amo nang ginhatag sa iya. Parte no, pero pagwa ni Onyok, may mga negosyo sa Pilipinas nga naghatag sa iya sang tag 100,000 kag negosyo pangabuhi man, no? Sang nagligad nga mga sinimana. Kag ang utod yaman kay nga duha ni sila nakahampang gid sa Olympics mo. Di mayo man no? Pasalamatan tani ang si Presidente Rodrigo Duterte kay natulupangdan ang ining isa ka hero man sang pungsod Pilipinas. Samtang sa Balita International, 182 ka Pinoy sa Afghanistan nakapauli na or naka-evacuate na mag-aksyon sa ila sining lugar nga ginpadulungan. Ang iba nagpauli diri sa Pilipinas, ang iba way man nagpauli, nagbakadto lang sa iban nga pungsod. Kag angay may napulo ka mga Pinoy nga nagpirma sa ila intensyon nga hindi sila maghalintuya sa Afghanistan. Dugay-dugay ang Afghanistan action James mabalik na malangin is normal. Makakita ka mo sa social media dira sa Afghan subong, kundi Taliban na tubong nga pungko to subong. May mga Taliban army na to sila. Ano ni sila man mga kuan, wala na civilized na sila action James. Nga bisan gani naga-James sila, do di sila balo no. Pinangsulod to nilang mga kuan, mga kompyuteran, mga pinangsulod to nila kag sagis la ka hinampang, sagis la ka gym to, di sila balo. Tapos ang basta daw ka inosente sila no, ang mga taga Taliban no. Sige, bayantan na lang to sila kay nagulhol pa naman tong tension dito, kabay pa magpadayon idi kag magbalik sa normal ang sitwasyon. Last 8:17 na si COVID-19 makaksyon sa Pilipinas for the first time sa history ni COVID-19 nga nakalabot kahapon nga adlaw sang 18,000 masubra ang kaso. Grabe yan no. Si Delta variant na naman, mga mildos naman. Pero ang inihalos nga mildos kuha naman recovered na ni sila. May 8 nga nagkalamatay diri kag isa diri ang aktibo mga kaaksyon. Daw okay man no. May iba na kabay pa nga ma-detect nato mga kaaksyon. Ining si Delta nga hindi nga magdamo diri sa aton Pilipinas kay kadelikados sini. Action Hotline 2006 going WRD for best public affairs program for radio. Action Radio Philippine Standard Time las 8:18 na. Dire kita balik sa lokal mga kaaksyon kay kumadumduman ninyo sa nagligad nga 2019, no? So madumduman ninyo sa nagligad nga March 30, 2019 nga ginsulod ang puloy-an ni Anay SB member Holomar Hilario sang Moises Padilla sa ginaligar mga kaaksyon mga hindi magnubo sa 50 tanan ka mga armado nga persona didto sa iya mismo nga lugar, mga lasais iya sang aga mga kaaksyon. During the time ang nagapungko bilang hepe sang Moises Padilla PNP amo si Police Captain Junji Liba. Nga sunod diri sa iya dira sa may barangay Inolingan. Nakibot na gid lamang ining si Hilario kag ang iya sining pamilya. Nga umabot ining tuman kadamo nga mga tao ga dulom kuno mo ang palibot sang puloy-an niya kulo compound nila. Pagkatapos gintuktok ang puloyan pagsulod didto nang ginumpisahan ang ila sining nga pag-execute sa pagpatay sining nasambit iya nga persona. Sa inisyal nga impormasyon, hambal didto sang mga katapo sang police mga kaaksyon before ini nga balita nga ginatudlo diri miyembro sang NPA o New People's Army no kag tubtob niyan tinadugayan na nakaligad na mga kaaksyon ang 2019, 2020, 2021 mga 2 years na ang nakaligad masobra. Waay gid sang dinahom-dahom pero padayon ang kaso nga nagalakat mga kaaksyon. Now, sang nagligad nga adlaw, may ara sang nagsungka didto
nga na-filean ini sila sang kaso kag nangin wanted ini sila. Ining isa ka konsihal mga kaksyon, isa ka punong barangay kag bana sini. Meaning maghambal kita punong barangay kag bana sini bayi kag ang iya sini nga bana. Tatlo ini ka mga tawo mga kaksyon ang nagsungka sa kapulisan paagi man sa pagbulig ni Moises Padilla, Mayor Elia Celestina Garcia Yulo. Pero sa kompleto, sa detalye, check naton abi ang kapulisan sa nga Moises Padilla mga kaksyon. Kon i-check naton abing kapulisan sa Moises Padilla, kon ini sila bala anong status sining tatlo subong, kag ano gid ang insyakto sila diri. Kaya nagagwa ang report nga nagsungka sila to clear sang ila sining nga ngalan or nagsungka man sila bala to admit nga sila gid bala ang may kahimuan sa sining nasambit nga kaso. Kay tinapasakaan gisla kaso na dagdagan gani isang warrant of arrest sa pagintindi nato, pero check nato ni double check nato ni karon sa kapulisan dira sa Moises Padilla mga kaaksyon, ano? Pero tema ning hitabo sa Moises Padilla sang 2019 mo before ang eleksyon sang Mayo, dumduman nyo tong grupo ni Mayor Garcia Subong Yulo. Ang iya grupo to kag pamilya itong duhagin nagkalamatay sa luthangana ito bangod sa politika. Oo, wala labot sa kahilaryo sini lain maning case niya sini mga kaaksyon. Kag grabe ito mo, no? Nakapadulong ito gani man si Presidente Rodrigo Duterte sa nasambit nga lugar agod usisaon kung ano gid ang status sang nasambit nga banwa mga kaaksyon. Sige. Online sa hotline. Sa aton sini nga linya si Police Major Randy Babor, ang hepe sang Moises Padilla PNP. Sir, good morning. Live to Action Radio Bacolod ni si Action Brian Morden. Yes sir, good morning. Kag mayong agkaman sa aton ng mga salamat. Aha, salamat gid sa time this morning, sir. Sir, check lang namon ano sir anong status sining tatlo sir nga allegedly nagsungka dira sa paagi man ni Mayor Elia Garcia sa inyo nga mga suspect ini sila sa pagpatay kay NISB member Holomar Hilario. Sir, anong status gid sa sitwasyon, paano nadagdagan sila, may mga warrant of arrest bala ini sila, sir? Yes sir, may ara silang warrant of arrest, no? Yung file in isang naglilikat pa nga tinuig. Aha. Kag nagwa ini ang warrant nila no mga January siguro to. So, ari sila subong ang tatlo, nagtungka dira sila sa aton, pagi sa pag-coordinate man ni Mayor Elia. Ari sila subong sa aton nga custodial facility. Aha. Sir, pwede tayo ma-mention ang ilang sining nga mga ngalan, sir? Yes sir, ari diri sila subong sa aton nga custody si SB member Morito Flores. O kag ang mag-asawa ni Villaflor, si Barangay Captain Felisa Villaflor sa Quintin Rimo, kanang iya nga bana. Jonathan Villaflor ang iyang bana. Yes sir. Aha. Sir, ano ning pagsungka nila man? Aminado sila sa sining anyways, ano man ang pagsungka nila to clear sang name nila or ano nga sitwasyon? So, ilan nga kuan mo nang sungka sila kay parang at least may tagaan sila sa santang ma-clear nila ilang alam kung wala sila sang involvement sa kaso nga ginfile against sa ila. Pero sa initial nyo, sir, nga pulo pamangkot sila, anong participation gidman kuno nila, sir, kung may ara gidman? So, ano hambal nila? May participation sila or wala? Daw mo sila. So, normal na sa mga sa suspect kay si natural hindi gidman na nila pag-akuhon. Pero may ara man kita yung nga proseso amo ganin nga sansanin nila nga mag-present ng ilang mga ebidensya, kag madipinsan nila ilang nga kaugalingon sa korte para nga kung kaso na matapos na ning ilang nga kaso. I see. Okay. Na-mention mo kayo na, sir, nagwa ang ila sining nga warrant of arrest mga Enero pa 2021. Amo sina, sir, no? Yes, sir. So how come, sir, nga why sila madakop gilayon, sir? In the first place, ang isa diri kapitan, bana niyang isa sa guni ang bayan member, aktibo, incumbent pa sang Moises Padilla, sir.
Yes, sir, pagbuhat ng warrant ni actually na pangkatuan ni sir dahil siya niyang warrant no, sa ilang nga mga Okay. location na stated nga address. Aha, aha. But unfortunately, so hindi na natin sila malocate during the time. Mm. So as nasubukan sungka sila, mayo gani kay nag-surface na sila kay para Mhm. maklit nila ilang ngalan kag maka kuan sila no, maka-presentar sila sa ilang ebidensya Aha. sa korte. So meaning from January until butang tabi subong nga bulan, 8 months ang nakaligad, ining kapitan wala na niga duty sa incumbent Councilor Flores, why naman ga duty, sir? Kung mo nang ngambal nga hindi na sila malocate ng ilang sitwasyon. Yes sir, why na sila nag-report sa ilang actually according sa ilang nag-file sila sa ilang lead. Mhm. No. Aha. Sir, tatlo lang gid ni sila, sir, kay ang report before during that time, anyways, dukan pa ba nanto, alleged ba lang suno kay police police captain pa to before si Sir John Giliba, karon police major naman, nga mga 50 more or less ka mga persona, pero tatlo lang gini sir ang na-filean sang kaso or may iban pa gid nga wala pa lang subong nakasungka or na pagwaan sang warrant of arrest. Actually, damo ni sila nga upod sila sa warrant no. So, Aha. tatlo lang ang sungka pa lang subong sa aton. Okay. So ang process gid sila sir kay nagsungka gid man sila, for the meantime dira lang gid sila sa sulod waiting for deliberation sa ila case daw mo sina sir. Mhm. Yes sir, gawla kita sang disposition sang korte nga mo Aha. gani nga gina-return naton yung warrant of arrest para nga ma-aware ang korte nga rin na sila sa aton na custody. So depende na sa korte na kung anong disposition kaila. Aha, baka maayo gid ano. Sir, kung mga kita nga damo, mga lambit 20 or mga pila ka bilog sir. Actually, daw 14 ni sila kabilog diri sa Oh. warrant. Okay, sa Hindi ko 14. lang may isa-isa kay ka damo. Aha, so sa 14 sir, Isa ko ng ang copy sang warrant to sa warrant server naton. aha, sa tatlo sir, sa 14 tatlo lang gid ya ang piho nga ara na sa custody nyo. Yes sir. Oo. Tatlo pa lang. I see. Sir, ining tatlo, anong kaso ginatubang nila sini sir? Specific. Ang ginfile sila ni is a murder case. Murder case sir. Murder case man lang pa. Itagaw isa-isa sa ilagid amo na iyang pagbutang ni sir mo, no? Tanan ni sila, isa lang ka case. Bali involved sila tanan na 14. I see. Sir, ining 11 nga nabilin, nowhere to be found naman isubong na sir sa Moises Padilla. Wala pa kita sang wala pa kita sang exact gid nga information sa ilang pero may mga nagapaabot sa information nga kasi mag-surrender man sila. Okay, ma-surrender man sila. Anyway, sir, kung mag-surrender gid man sila, sir, anong imo nga panugyan sa imo sila sining aga bukas dira ang Moises Padilla PNP para sa ila? Yes sir, ang aton nga kapulisan ng Moises Padilla Police Station, so willing gid nga mag-assist sa ila kung decide sila nga mag-surrender sa aton. Kag amon yang ila nagid nga tanta para nga at least maklear ang ilang alam kung may nagid sila sang involvement diri sa kaso nga ginfile against sa ila. Anyways, lastly, sir, ang family ni Hilario nakapakita naman da, sir, sang pagkabalo nila nga ti amo na nagsungka ining tatlo. Wala ako wala man sang wala man sa kakadto diri. Aha. Pero siguro basta aware naman sila nga nadakpan na ni sa nag-surrender niyang tatlo. I see. Mga saan-o na gani, sir, gid kahapon ng sir no or nagligan nga adlaw? Kapon sila nag-surrender mga alas 10. Mga last 10 ang dire. aga. I see. Sir, makabig naton nga amat-amat na gid man nga mahatagan hustisya ang kamatayon ni Hilario although nga 3 out of 14. So kabay pa tani no nga solve na nato niyang kaso Aha. kag decide na sa korte kung ano gid man ang ila sining involvement. Kung may involvement sila or wala. I see. Sir, lastly na lang pasensya gid sir, do nakulangan ko. May bail ini sir? Ining kuan wala. So Murder. ang murder case non-bailable ni siya. Sige, ginpaklaro ko lang gid. Sir, babor salamat gid may aga kag mabuhay ka sir. God bless. Thank you sir. Yes sir. Thank you. Yes sir. Action Hotline. 3 sa 14 mga kaaksyon na sa kustodiya sang Moises Padilla PNP, no? Ini sila suliton ta mga ngalan gin-mention kay ina ni Sir Babor. Ang isa diri incumbent sa Guriang Bayan member makaaksyon nga si Jose
Morito Flores. Ang isa naman diri si Quintin Remo punong barangay Felisa Villaflor kag ang bana sini nga si Jonathan Villaflor mga kaaksyon, no? Amo ning 3 sa 14 mga kaaksyon, no? Nga ara na subong sa kustodiya sang kapulisan. So ang iban tong 11 nga ang ilang sini nga mga warrant of arrest. Pakita gani sir ang litrato ni Hilario, sir. Oo. Ang 11 gina-paaksyonan man subong ni Kwan ni Sir Babor nga pwede gid sila magsungka. May mga feeders naman kuno, may mga information naman kuno nga willing sila nga magsungka. To clear sang name nila kung wagin mas lasang kasalanan diri pero ting korte na lang bahala iya mag pamatbat sa ila. Si Hilario mga kaaksyon ara ni sa sulod sang iya sining nga puloy-an, no? Malapad-lapad ning compound sa puloy-an niya kay kuan ini puloy-an niya tapos may puloy-an pagid sa likod pamilya. Tatlo ni ka puloy-an sa isa ka compound mo sa ilang lugar. And napalibutan ini sang perimeter fence mga kaaksyon pero hindi ya pader gid lang himo sa hollow blocks kundi inang mga barbed wire mga kaaksyon. May mga manumanukan dito sa likod, basta kalapad sang area. Di sinaka malaning iya sining kudal-kudal to, no? Kudal-kudal sinaka sining mga tawo nga ini kag alleged pagani nga ara-ara na sir. Ara ng litrato ang picture. Alleged pagani nga ini mga suspect sakay sa mga dikarga, no? Truck mga kaaksyon. Imagine mo na nga lasay sang aga sang nagluntad ining krimen, amo-amo pala nga pagbugtaw sang pobre, upod siya sining pamilya, dito sa iya sining nga kulo kwarto, mga kaaksyon. Kag dito sa kulo kwarto niya ni, kundi ko magsala, upod niya nitong iyang asawa kag bata pa, no? Bata pa nga may babae ito or lalaki, hindi na ko malipat, 2019 pa to eh. Dito ginpatay sa mismo action door sa atubang sang asawa kag bata ya. Hindi patay nga isa duha ka tiro, binubuan siya ka tiro. Nan amo ning nawong ni Holomar Hilario mga kaaksyon, no? Former SB member dira sa Moises Padilla. Kon ang mga nagalagaw ng information before while naga-report kita dito with Action Alvin Grava. Dati may koneksyon sa politika, may koneksyon sa negosyo, kung ano-ano na lang ang mga motibo itong ginapanghambal dito mga kaaksyon, kadamo lang nasa ginpang mention dito. Ti galing kay ti subong, amoning warrant of arrest na kaso nga murder, di pagid man palayag totally sang PNP dra sa Moises Padilla ang pinakamotibo sang krimen. Last 8:33. Salamat Action James sang litrato, no? Nga ginpakita mo ni Holomar. Sige, pagbalik ta karon dugay-dugay mga kaaksyon, i-check naton ang DOH dito ya sa Region 6, no? Kag try ta man lambot karon si Ma'am M Anga. Kung sino mga diri sa Bacolod may connection sining Delta variant diri sa Bacolod. Kag iban pa nga balita sa aton sining pagpangalagad. Action Hotline 2006 going WD for best public affairs program for radio. May aga kay Ani Mariseva naga-monitor halin sa sa Luis Herbias ni National High School. Sige, ma'am Ann, pagbalik ka muna dayon ma'am na. Ma-commercial lang ko for a while. Si Erwin Despares naga-monitor man sa Herbias. Uy, kadamo sa naga-monitor na sa ato. Nag-abang-abang sila sa kay Sir Cesar Turicampo. Sige, dugay-dugay mama na plastan na ni. Si Antonieta Murga Arama naga-monitor taga Herbias tanan-tanan, no? Salamat gid. Si Arlene Saldivar, thank you gid. Rufino Era Gabino sa Handumanan. Carmela Abito Kyokson, salamat gid. Erwin Dispares Araman, Spike Shet morning Sumbray ga-monitor lang ko di sa Barangay Alihis Regent DC 3. Thanks gid. Solid sila nga nagapamati sa Action Radio. Thank you, Ken.
Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning Aksumbray, keep safe everyone. God bless us all and more power to ARM. Alex Montesa, good morning. Sige, balikan ko karon ang iban dugay pagbalik naton. Madamo pa kita sang balita. Si Madam Lilia Taton, taga Gardenville. Sige, las 8:35.
Balik sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:45 na. Mangaga kay Jan Acosta, raman si Angela Gayondato Castillo. Good morning, Action Brian. Monitor lang kami programa. Barangay Felisa, no? Bangga Tutungwan. Salamat gid, no? Si Rochelle Fulgencio Susana Araman naga-monitor. Si Bariyuga Ray. Good morning, Action Brian. Monitor kami Barangay Pandanon, DSB. Naga-ulan init to kuno sa ila. Monitor gyapon. Jen Oisiser Araman. Si Madam Novi Valencia Subaldo, thank you gid. Si Norigindo Riguez Parinio, thank you gid sa Florida. Thank you gid, no? Si Madam Stella Alfabito, naga-monitor man sa Sumang, Humalumina, thank you gid. Celia Lazira o Lariza, God bless Cesar Balsera Toricampo. Good morning, Action Radio. Salamat. Sige. Lilia Tato naraman, maga-monitor mga ka-action. Sige. Check naton subong nga gawon talani kay importante ni para sa aton sining nga mga kabataan na sa may herbiaso. Oo, kag sa mga teachers dira, no? Kay may ara sila sang programa apisar sining COVID-19, pero ang programa sang aton sining nga mga manunudlo nagapadayon ini wala nagauntat mga ka-aksyon. Subong nga aga mangin kaupod naton diri ang ila sining chairman marketing and advocacy committee nga si Sir John Cesar Toricampo mga kaksyon this morning na contact naton kanang ila sining mga activities, projects and iban pa sa Brigada Eskwela 2021 mga kaksyon. Oo, dira sa ila sining bulothoan, no? Sa ila sining bulothoan mga kaksyon. Check naton sini matinian. Kay halos initanan nga mga bulutuan nagahimo sini may mga kwan sila, may mga involved ri mga aksyon ang aton sini nga mga school community, of course, ang mga stakeholders in collaboration ini sa pagpreparar mga kaksyon sa mga school facilities surroundings for opening of classes, no? We don't know kung paano kay tiway man ta sang face-to-face, pero padayon magyapon ang ila sining ginatawag nga Brigada Eskwela. Dagyaw para sa eskwelahan, bayanihan sa paaralan. Amo nang tema nila, no? Sa sining mga tinion mga kaksyon. We don't know kung anong ideya ang ila sining paghimuon regarding sini. Nagatawag kami na kay Sir Cesar, sini matinion. Di siya makontak Action Doors. Oo. Ga-contact kami kay Sir Cesar Toricampo, sir. Paki-open sa cellphone mo, sir. Oo, okay. Na goods naman to. Oo. Dali gid lang, no? Gina-contact naton sa sini nga mga tinion. Kabay ga mag-sabat ini siya, no? Dali gid lang. Why nagaring action? Was in off gid ya? Out of coverage siya. Unsay nahitabo? Naalanganin tayo. Oo, sige. I-check tabi liwat. Reaction Doors ang yang numero. Arap biyo. Ang check lang be. Dali gid lang, no? Good morning lang kay Rihanna Marie, naga-monitor subong sa Grandville mga kaksyon. Si Angela Liarte Gayondato Araman, Rofino Ira Gabino sa Handumanan. Thank you gid sa pag-monitor. Si Tino. Ay gali, lain nga number. Pasensya.
Sige. Sang Silay City Ginhalaran. Sige, Arya. Ari na si Delilah Piliedo, naga-monitor man. Salamat. Ikadamo sa taga Herbia, subungan naga-monitor sa ato mga teachers ini. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa ato niya linya, si Sir John Cesar Torricampo. Sir, good morning. Welcome to Action Radio. Good morning, Action, Ryan. Yes, sir. Salamat din sa imo sining time. Sir, subong nga tuig, despite nga may ara kita sang pandemya, pero padayon gyapon ang Brigada Eskwela 2021. Ano, sir, ang mga activities ta sini, sir? Okay, nagstugod ang aton nga Brigada Eskwela sang August 3, no? Tubtob niya siya sa August 30, 2021. Okay. Nag-start na ang kick-off sang national sang August 3, then ang region sang August 20, ang division sang kagapon August 23. Ang amon, ang iya ka eskwelahan namon, makick-off kami sa August 25. Alas Okay. 8. Kag kay tungod nga may pandemya, kita subong ang amon nga kick-off virtual, kag limited face-to-face sa eskwelahan. Mga committees lang, kag mga importante lang ang mga tao ang ara sa eskwelahan. Okay. Sa daysin on, sir, nga mga ara sa eskwelahan, sir? Mga kaupdanan mo? Ang committee namon sang Brigada Eskwela, headed by our Brigada Chairperson, si Ma'am Annie Marie Seva, ang amon nga principal, nga si Sir Herbert D. Tixon, kag ang iba nga mga komitiba, kag ang mga stakeholder namon like PTA, barangay captain namon si Romel Flores, SSG President, amo lang na siya. Okay. Sa virtual naman niya, sa daysin o, sir, ang pwede makatambong sina? Actually, ang virtual namon, i-live ni siya namon sa amon nga Facebook page. Okay. Malantalan sila. Sa facebook.com/LHNHS. So, after sang kick-off niyo ba, sir, ano ang matabo sining Brigada Eskwela dayon, sir? Okay, sa long week namon nga Brigada Eskwela, no? Wala labot sang kick-off. May ara kami nga mga ma-start na ang mga cleaning kag beautification sang mga classroom sang amon nga mga manunudlo in preparation sa maabot nga opening sang klase. Bisan wala sang face to face, pero at least ang amon nga eskwelahan preparado kung may ara man gid nga matabo nga limited face to face, kag magpanghatag bala module ang mga amon nga mga manunudlo, preparado siya ang mga health protocols gina-follow gid sang amon nga eskwelahan. Dason, ang pinaka nami diri namon nga isa pa gid is that sa third day namon sa Brigada Eskwela, may tungod nga may pandemya kita, may ara kami nga debriefing of psychological first aid and orientation. Para sa mga ginikanan, sa mga kabataan, sa manunudlo, sa tanan sa stakeholders namon. Online siya, kaya so may ara man kami nga limited face-to-face. Okay. Then, ang health and safety measures, health and wellness ang aton nga mga manunudlo. Okay. Sir, pag maghambal kita ka Brigada Eskwela, ang aton nga naandan sini, manilo kita with participation sa mga parents naton kag mga estudyante. But right now, situation ta amo ni Abi, ang maninlo na di kamo lang ang mga teachers or may mga may makadto ang limited person sa school ninyo? Amo ni siya subong ang action, Brian, no? Kay pandemya kita. Yes, actually nga amo ni mga manunudlo among nagabaka-baka sa eskwelahan magpaninlo. May mga kabulig sila pero limited lang nga aton ila mga membro kung gisa sa mga pamilya nila, mga ilang mga husband, ilang asawa nagabulig sa at ilang pagpaninlo sa kwarto, pero mostly mga teachers namon ang baka-baka gid sang paninlo, kag ang mga aton nga mga mga job orders sa eskwelahan nagabulig man. So in short, hindi oblige ang mga ginikanan nga magpadulong dira kag mga estudyante para may ideya lang sila kay base ibang iban mahambal lang nga ato may brigada tagali makadto tato, no? This morning klarohon taning nga hindi sila obligado nga magpadulong gid kag gina discourage gid, sir. Oo. May ara man kita nga mga alumni nga nagakadto, no? Kay syempre alumni sila sa eskwelahan, naga-communicate gid sila sa aton nga
chairman sang resource mobilization, no, kay Ma'am Celia Larissa. Ga-contact gid sila kung ano mabulig nila. So kung magkadto dira sila kag magbulig, welcome gid sila. Pero ginalimit lang namon ang number of people nga magkadto sa eskwelahan kay I tungod nga delikado ang panahon subong. Kag especially ang amon nga eskwelahan ng quarantine facility. Ay sus, isa pa ginagali. Dugay na sir, ginagamit na. Dugay na. Oo, dugay na siya ginagamit ang quarantine ang amon school, pero galing kay separate man siya ang alagyan sang quarantine naton kaysa sa ginaagyan sang aton nga mga manunudlo. So suliton ko lang ang mga ginikanan kag estudyante magluwas lang sa mga alumni nyo dira, mga alumnos da or ang tawag sina. Hindi sila obligado gini magpadulong sa inyo. Sir, no, para maklaro naton kay basing iban mambal lang nga ano man makadto tato mo nimo na. Ginikanan hindi obligado, kabataan hindi man obligado. Kag kung may magkadto gid man, maybe siguro health protocol please lang ano. Oo, health protocol gid action Brian. Kaya mo gid ang pinakaimportante kag ginasigurado gid sa eskwelahan namon no nga bag-o sila magsulod sa eskwelahan, proseso gid tanan. Backtrack, face shield, face mask, alcohol, foot bath, tanan gid. Okay. Sir, may wala pa ko na pamangkot nga gusto mo ihambal, sir. Go ahead, sir. Maano lang ko, sir, i-advertise ko lang ang amon nga Brigada Eskwela, no? Yes, sir. Nga matabo sa buwas. Alas 8 sang aga. Live kami sa Facebook page namon sa facebook.com/LHNHS. Kag sa amon nga mga tawanigan nyo, stakeholders sa mga alumni namon, mga ginikanan, kag ang sa tanan nga mga gasurround sa amon nga mga stakeholders, ginapangabay ginamon nga kung gusto nila nga mangin isa ka parte, mangin sponsor, mangin donor, kag mangin partner sang amon nga eskwelahan sa sining Brigada Eskwela, hindi gid kahuya nga magtawag sa eskwelahan sa 4320299 or pwede sila ka-visit sa amon nga Facebook page. Kag pwede man nila makontak ang amon nga Brigada Eskwela Coordinator si Miss Annie Mariseva, kag Ma'am Celia Larissa, Chairman sang Resource Mobilization. Kay kabalo ka Action Brian, nagapati gid kami nga sa mantra balasang Bacolod nga para sa una sa tanan bata, buligan, amligan, tudluan, alalayan. Kag ang amon nga mantra man sang eskwelahan, no, para sa bata, hervyas lupad. Kay gapati gid kami nga bisan bisan may pandemya kita, kung magaupdanay kita isa kag isa overcome ta gini ang ini nga pandemya sa subong tinion despite of the hardship sa ato, no. Kaya pasalamat gid kami sa tanan nga nagabulig sa hervyas kag nagapadayon nga magbulig sa amon sa sining hugada sang Brigada Eskwela. Thank you gid sir, baka damo sang imo sining fans nga nagalantaw subong ka nagagreet sa imo sir. Mga kaupod biniguro nga manunudlo ay no. Oo, sir, ano ko man sila, kaya tani mga kauturan sa sa Luis Servias National High School ang headed sa amon nga principal, no, si Sir Herbert D. Tixon, at ang mga teachers, department head kag master teachers nato, no, kaupod gid kami tanan, hugpong gid kami tanan subong Brigada Eskwela kag sa actually united as one gid kami subong. Wow, amo ginang manami gid ano. Sige. Okay na sir, why na ko sang ipabangkot pa ikaw, mas may idugang pa so far? So far, sir, daw, amo man lang na, sir, padayon lang kami, Sige, salamat din, sir. Madamo gid nga salamat, Action Brian, kag sa management sang Action Radio Bacolod. Mabuhay ka, sir. Madamo gid nga salamat. God bless, God bless. God bless. Si Sir, Cesar Torre Campo makaksyon sang Luis Hervyas National High School, ano? Ang aton sininistorya bago gid lamang may connection sila sini nga Brigada Eskwela 2021. Las 8:59 na sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning lang kay Madam Jorita Abraham, no? Kaupo dyan maybe, ano? Si Kano Orita, raman naga-monitor sa Magallaon. Jovelyn, raman sa Naik, Cavite. Salamat gid, ano? Si Rose
Rusel Duran na salamat. Taga mga teachers ini. Oo, salamat gid ra sa inyo. Herbert Tixon, inisigurado kamuning principal. Salamat gid Action Radio from ilang school. No problem, sir. Welcome anytime, ano. Star Mayo Araman naga-monitor, Sandra Busel naga-monitor man. Mga puro teachers ini tanan. Sige. Salamat gid na sa inyo ano sa pagpamati kapag lantaw si Matinyon. Las 8:59 na. Pagbalik ta damo patabalita para sa inyo tanan-tanan mga ka-aksyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
inadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas ka
Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
Action Radio. Agapas ang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa Mga nag-aksyon radyo. kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Peso subong ho nga winner, may winner kita makaksyon sining aga, no? Di na to nga aton partner sa Action Doors man kay mapakuot na di sa nga aton nga o gani. Oh, Action Doors, where are you? Mahatag kita may aga lang kay Jolie Militado Patrimonio, si Rosel Duran Araman, Delilah Piliedo, thank you gid, no? Lolit Atos Digayo, Allen Lowy Himoteya, naga-monitor man sa Linawon, Kawayan, tamyaw ko lang da sa Bacolod Pamilya Gidlayan, na always naga-monitor sa aton program. Jorita Abraham, na tamyaw ko na kaina, no? Yes, sige. Oo, may sap anniversary tagalyo sa sininga mga tiniyon. Sige, paki ano lang action hands, paki intro na lang. Anniversary sa ARD. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARD. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaom sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARD. Okay, sige na check naton sini baterya naton nga winner. Sini nga aga ikaduha sini nga adlaw mga kaaksyon, ano? Sige, ginakuan subo nga, ginausisa tang numero. Si Richard Deriquito naga-monitor man, si security guard Galiardo Araman, Alex Montesa, good morning. Sige, sa aton sini nga pangalagad mga kaaksyon. Last 9:24. May interview patakon tani sa doktor gikan sa DOH Region 6 pero oras ko do nga pangilay no perti no. Do kadasig lang sang panahon sa aton sini nga oras sa mga kaaksyon. Dalag lang i-check naton sa linya no. Aris Action Doors no. Yellow, good morning. Good morning, Action Bayan. Ba, tiway na tami mahimo. Di kay kilala dayon. Sino ka ni sa linya ta? Yes, alis ko sa Action Bay. Pilang edad? 21. Ay, nakibot ako tagigmayaan. Ikaw? Taga Pinabong Action Bay. Taga barang ano ka nga purok da? Pinabong Uno, Barangay Mayaan. Ano nga purok ka? Pinabong Uno. Okay, sige. Ano. So, Action Radio, ganda pamatian mo, always? Oo, Action Bay. Permi, gid. Sige, ga, ikaw bisang iban nga anchors namon, magluwas akon, kay basi, guro na kilalaan mo naman ko guro, Iban, abe?
Si Action may Santong. Okay. Si Dili Busto, si Action, Wilma Sugaton. Aha. Sige, goods na ko na. Goods na ko na, no? Salamat, Gid, sa pag-monitor. Anong gusto mo may tamyawon ka, may i-greet ikaw? Ginatang ko lang gani ang tanan na lang ang nagpamati. Akin salamat, Gid, sa inyo Action Bayan. Sige. Congratulations, Inday. Good morning. Good Salamat. morning. Sige. Salamat. Amo na nakasimple pamangkot gamay, doon di magid mabudlay nga pamangkot tapos may 500 pesos ka na, monitor ka lang. Actionettes. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa Action Radio. Action Hotline. Why na kita oras maka-aksyon sa aton nga pagpangalagad sa ngalan sa regular nga Anchorman. Action ay tayhupon ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat, Gid. Maghilibati kita karon sa gabi sa Action Firing Line. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Casting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon